sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man para makadugang-dugang. Kamo nga mga utod kong ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Mga kabombo, nakahibalo bala ka
Mahimo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. We all would like to greet you a Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radyo Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you a Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radyo Bacolod. Oras sa Philippine Standard Time, 10 minutos sa nakaligad sa tag ng alas 12. Welcome sa palatuntunan Gitara sa Bombo. Pizza
Pizza na kita subong. Pizza 5. Sa bulan sang Disyembre tuig 2021. Nauna karon nga Domingo sa bulan sang Disyembre. Sini tuig 2021 liwat kita magalingaw sa inyo sa siniyang nga mga inoras diri sa palatuntunan gitara sa bombo. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, inyo alagad sa kanginan ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubto kita sa tagna nga alas 2 sa hapon diri sa sini nga palatuntunan gitara sa bombo. Kag of course live kita mabatian na banwa sa Facebook Live kag YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Pwede ka mo maka-send sa inyong mga request, inyong mga greetings, kanto lang ka mo sa comment section sa Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod kag sumungman sa YouTube channel. Kung na medyo lawig-lawig ang inyong inyong mga mensahe, dito ka mo sa YouTube channel para nga hindi mautod. Kay kung diri sa Facebook Live, naga-simor siya. Di ko mapinutan ng simor kag mabutang ko bala sa screen. Utod ang inyong nga mensahe, hindi ko na mabasahan. No? So kung damong inyong nga mga greetings dira, medyo malawig-lawig, sa YouTube channel kamo kadto sa Bombo Radio Bacolod. Okay. Sige, preparado na kamo banwa, mga kabombo, okay na? Nagkapanyaga na or nagapreparar pala sa planyagahon, manamyaw na kudugay-dugay, pero antes na banwa, yari anay ang pang-ibukanda nga lalantunon para gid sa tanan. Ang banon nga may tigulo, you are always on my mind.
You're always on my mind. Nagdulong sa inyo sa oras 16 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 12. Padayon ka mga nagpamati diri mga kabumbo diri sa palatuntunan bumbo o kung gitara sa bumbo. Of course, kita pakigupon sa inyo sa tubtob sa tagnang alas 2 sa siniyang palatuntunan kag magapatukar no sa inyong mga gina-request kag kung may ara lang no patukaron ta tanan yung mga request no kutob lang sa malabutan kung hindi malabutan ti sige lang okay lang importante na tamyawan. Mailan nagapagpamati sa kay Lizel Limson Kusagaya. Sila niya, good afternoon, watching from Japan. Happy Sunday to everyone. Nick Rosales, good afternoon, watching from Dasmariñas, Cavite. May pagpamati man sa kay Stephen Flora. Maukod naton nga mga tagpalamati. Gina-welcome kung kamuliwat. Diri sa palatuntunan, gitara sa bombo. Okay, sige. So, may lang pagpamati man sa kay Sister Fe Di Jesus na nagapamati sa subong. Kagang iyang request nga dandansoy. Ara dayon na. Ari na ho. Dandansoy. Dandansoy, nagdulong sa oras 20 minutos sa kaligad sa tagnang alas 12 para to kay Sister Fe Di Jesus. Good noon, Bumbudan. Ari kami gyapon ni Nanay Isabel. Gamon ito diri sa Victoria City, Bumbudan. Mardi. Da ko may ara. Aliw ko na bi Mardi, Bumbo Steph. Mardi. Nga gitara. Good noon, Bumbudan. First Sunday na sa December. Ari man kami Japon ni Tatay Cap William Flores, Nanay Nilia Flores, Banak ko Sandro Ginsataw, Teo Roming Salinas, Family Sangko, Takubay kag Ginsataw, sa Ayakan, Gimaras, kag ang tanan nga mga nagapamati diri sa Barangay Zone 3, Pulupandan. Salamat, gid. Request ko any Christmas song from Cora Flores Ginsataw. Ari pagid, mayong hapon ba, Bumbudan? Ari naman kay gapamati kami di sa Barangay Sagaasa. Tamyaw lang kay Zinaida Suspend. Parititom Sancho, Noli, Anayan, Danilo Lirasan, request ko Faithful Love. From Teddy Tokeri Sr. Mayong hapon, Bumbudan, pwede ka tamyaw kay Saning Parinyas, kag pirmi siya gapamati sa imo, Bumbudan. Request ko Dandansoy. Okay, maayo lang kay bago lang natapos ang Dandansoy. Ayos na play ko na. Halin sa kay Nimiver Dalida
Alcasarin Jr. Okay, sige, maayong hapon man sa kay Nuno Pajarito. So, Dandansoy, tapos na. Ang Mardi, may aratada Mardi. Kung daw alang-alang pa ang Mardi, ang ari-anay, ang request nga, Faithful Love. Faithful Love. Okay. Good noon na Bumbudan. First Sunday of December na ta sa Bumbudan. Daw kadasig lang sa mga inadlaw. Watching live from Bago City. Pwede ko ka-request ang Hotel California. God bless. Advance Merry Christmas. Okay. From Leandro Marcos del Valle, Tagoro. Tanong-tanong ko magkakaya na ng Hotel California. Mga Bumbudan, ginatamyaw ko si nanay ko Jenny Diamante sa Silay City. Maalang nga pagpamati from Emmanuel Grados Diamante. Hi, good PM. Request lang ko kanta title Lubat. Lubat na ba? Taga Barangay Bata Pro Kamunsil. Alang-alang ang lubat na ba? Pero okay pa. Mardi Tanay. Ang nag-request sang lubat na ano ba? Eugenio Balasabas. Copyrighted ang lubat. Sige. Diyan na kita sa ambanon ng may ulo Mardi. Sige, abi?
Okay, Mardi, nagdulong siya sa oras 29 minutos sa kiligid sa tag ng alas 12. Good noon, Bumbudan. Ma-request ko, I can't take my eyes off you. Say me hello to my family in Tagub, kag sa akon Pangga, Jema. Greetings coming from the beautiful land of cherry blossoms. Hakata, Imabari, Japan, with love. Okay, from Ispoy, Nildo. Ari pagid, good noon, Bumbudan, pa-request ikaw ang ligaya ko. Thank you. Okay, sige. I-try natin na karoon ang ikaw ang ligaya ko. Okay pa kamuda? Mga kabumbo, okay pa? No? Sa gusto mag-view sa sining program sa Facebook channel, no? May araw makita sa makita man ang inyong palatuntunan sa Facebook channel o kung sa YouTube channel rather sa Bombo Radio Bacolod, no, pwede nyo malantaw diri, no, ang ining palatuntunan live ang gitara sa Bombo. Okay, this time kabanan, ano pa itong ibang mga request? So, may request nga ikaw ang ligaya ko, no? May arat na sa nagligan mo, ikaw ang ligaya ko, pero may arat niya nga kanta gid sa kuan ko pa rin gina-play, no, sa bumbuharana kang iban pa, no, gina-play ko na ang ikaw ang ligaya ko, may request na, no. Sige abi, pero basi subong kaya ni Stephen ang ikaw ang ligaya ko sa gitara abi. Ikaw ang ligaya ko. 31 minutos banwa ang nakaligad sa tag ng alas 12. Diri sa ito na pangalagad sa palatuntunan gitara sa Bombo. Ang mga wala pagkapanyaga, amat-amat na mo panyaga, kagamat-amat na hilay-hilay. No, kay kanami gyud magilay-hilay kung tapos panyaga. Okay? Sige. So samtang wala pa ang ikaw ang ligaya, ara na ikaw ang ligaya ko. Okay, sige abi, ikaw ang ligaya ko.
Ikaw ang ligaya ko. 35 minutos na nakaligad sa tagnang alas 12. Padayon ko mga nagpamati diri sa palatuntunan. Gitara sa bumbo. Basi may arata na Hotel California nga fingerstyle. I-try na to na Steve ang Hotel California nga fingerstyle. Good PM ka bumbo. Request ko Martir from Jomar Dakal Bernas. Okay. Tanong-tari kong Martir, no? Si Kwan na bala sang mga amo ng mga request na si Bumbo Steph. Din pagid. Ari pagid, grupo, ari naman ko gapamati sa Bumbo. Sulid kaayo. Watching from Ilog. Sana ngayong Pasko lang ako na. Sige. May nag-request na ito gina ini Christmas song. Pero kung may arada karon na Bumbo Steph sang sana ngayong Pasko nga fingerstyle, na ato na i-try. Nag-request si Bon Adolfo. Ari pagid mayong hapon bumudan watching live na ako diri sa Sydney, Australia. Patamyo lang lihog sa mga taga-Imbang Silay City kag sa akon mga utod. Si Eddie, Uding, Tiwi, Romeo, Leo, Recto, din pagid classmates. Okay, sige. Ang pagpanamimilin sa kay Julie Padua. Ari pagid bayang hapon bumudan, request anak by Fred Aguilar. Ginatabi ko lang tanan nga Tagalog kalutang nagpamati sa Bumbo Radio. Salamat gid. Naga-request Raul Michael Jose. Okay. Sige. Bodo ka damo sa mga assignment ko sa kay Bumbo Steph. Ang Hotel California kung wala sang na okay na. Sige. Balikan nato ang iban pa nga mga talamyawon. Lilion ko man ang sa aton nga YouTube channel basi may ari din nag-request man. Okay, sige. Kay ipatukaran na nato ipabati ang request kag ina nga ambanon nga may tigulo Hotel California. Sige, abay, Bumbo Steph.
Okay. Ayos. Ayos gid ang Hotel California. 43 minutos ang nakiligid sa tagdag alas 12. Para ko mga pamati diri sa palatuntunan na gitara sa bombo. Dugang pa nato ni matalamyawon. Oy, may ara pagigili to gida request nga anak na to mo di ato gani man. May dalang dumidamo po gili ulang mabasa nga mga talamyawon. Kay ari pagid no si Raul Michael Jose siya may ngapon mudan request anak by Freddy Aguilar ginatabiaw ko lang tanan nga taga Carlota nagapamati sa Bumbo Radio. Sige. Anti sining anak may arpi ko ginagin gin request ibo Bumbo Steph. Ano ganitong isa pagigina? Ato galing ya Christmas song. Basi bera sana ngayong Pasko, no? Kag i-standby na din ang anak. Daw nga gitara gyapon Sige. Bumbutan request ko lang ikaduhang bathala para hindi sa tanan nga mga taga San Enrique. Salamat gid kag more power from Peter John PJ Samson. May nga pud bumbutan kag sa tanan nga mga taga monitor sa Bumbo. Monitor makabidiri sa Golden Field. Golden Field no request lang ko When the Smoke is Going Down from Jits Thunder Tayab. When the Smoke is Going Down kuno may lang nga pagpamati man sa kay Noemi Sabido Kapitulo. Good team Bumbudan, liog ko Tabyaw. Silay City, Barangay Lupis, Padua, Norte, Rizal, Olindo Family, Valderrama Antique. Watching from Paranaque City, from Romeo Padua. Bumbudan, request ko dawata na Olivia. Tabi lang tanan nga pamilya Sumpay. Salamat gid from Buboy Sarania Sumpay. Okay, sige. Antes ang sana ngayong Pasko na. Okay, sige. Isunod na lang ni ang La Paloma. Sana ngayong Pasko. Ngay Pasko na ako. Sige, sana ngayong Pasko, abe?
sa araw ng sa araw ng Pasko, no? Okay. 12 minutos na nabilin ka magandang kita sa tagdeng una. Dili sa itong pagpagalagad sa palatuntunan na gitara sa bombo. Na may request kila di si Julie Padua, La Paluma, na ginatamyan niya si Tatay Miguel Padua. Bombo Dan, good afternoon, Merry Christmas na sa inyo tanan. Pwede ka request together again para sa grupo Bombo Harana sa akon misis. Ninita kag sa tanan nga listeners, labi na gid sa taga Victoria. Salamat gid. Okay, from Emilio Sigumpan. May request padra nga anak, no, basi may kaya nato nang anak dugay-dugay. Kag isunod naman din ang La Paluma. Magabalik kita banwa pagkaligid gilamang sa mga importante nga panumdom. Standby. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istom 6, Mansilingan. Kagdala ko subo nga akon nga radyo, nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sa isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radyo. Bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radyo. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radyo. Basta radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto
ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga Diri sa panatuntunan na gitara sa bumbo, 6 minutos ang nabilin, kabagadakan kita sa tag na ngalauna. This time, balikan naton ang pinakabang request sa aton nga mga maukod nga mga taga Palamati. No? Ang may ara to kagina request nga anak ni Freddy Aguilar. Okay na? Nakwanta na master na ang pagtukar sa bumbo Steph. Sige abi, ang ambanon nga may tigulo, anak. Okay, anak ni Freddy Aguilar. Okay, nagdulog din sa oras. 3 minutos na nabilin kabagadagan kita sa tag ng launa diri sa aton nga platuntunan bumbo gitara sa bumbo. Kag this time ang request ni Julie Padua nga La Paluma. Na-play ko na gina ang Faithful Love, no? Di ba na-play ko na gina ang Faithful Love. May nag-request din niya Faithful Love. Na-play ko na gina. Ari na lang ang isa pang next next song nga aton iga pabatisin nyo ang ambanon nga may tigulo La Paluma.
Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Okay, pabalik mga kabiyanan sa aton nga pangalaga diri sa palatuntunan na gitara sa Bombo. 2 minutos ang nakaligad sa takna nga launa. Banwa, bago lang nyo nabatian ang isa pagid ka request no, sa aton yan nga mga tagpalamati. Ang bahanon nga may ulo, La Paluma. May isa pa to ka request nila Bombo Steph. Why na da, no? Okay, sige. Basahon ta na ang pinaka mga greetings, no? Sa ating mga tagpalamati. Okay. Sige. Diin pagid. Ang Faithful Love, dali kilang nga. Basahon na ng iban nga mga greetings. Bombodan, good PM from Junjun, Labrador. Good team mo dan, rin kami sa Regent Alihis. Pag-greet lang si Martha, Miggy, kag Mami Che. Request ko love story. From Doc Paul Unyal. Kag good day from Noy Volcan of Victoria City, Negros Occidental, Ronaldo Hoxon. Thanks, gid bumudan sa pagtuka sa sana ngayong Pasko. Okay, sige. Kanami pamatian. Kaswabi lang. Swabi gini. Bon Adolfo. Good PM mo Daniel, request namon Faithful Love, palig lang ko greet sa aton mga amigo, sila ni Alan Aldo, Ramon Palar, Richard Azucena, Baby Orencio sang Cain Town, Victoria City. Amo man sila ni Sir Carlos Hawod. Si Sir Carlos Hawod yati mahuya ta sini kun hindi ma-perfect ang pagtukar sang sunata kay dinuta gid kada si Sir Carlos Hawod. May isa lang kanutang hindi mo matukar balaan niya ng dayon mo. Nagatindog na din doon kanya, sala! May isa kanutaw wala matukar. Ginlamon mo. Okay. May lang na kapag pamati sa kay Sir Carlos Hawod, no? Kuwan lang, ayo lang, no? Goody. Manny Maranyon, Alan Kwe, Roger Harobilla, Jo Marie Alamis, kag sa ako utod, Cap Norberto ni Pangi. Tanan sang Bacolod City from Uloy ni Pangi. Si Uloy ni Panggi, makita nyo na ambot ko na harap pa na siya daway na sa guro subong nagapungko da sa may sidewalk da sa kuan ay sa Aranita kay daw nagretiro na siya. Inabala nagapang engrave law, no, na sa Aranita. Si Uloy ni Panggi, amo yung original nga nagakuan mo, nagapang engrave mo. Pero subong daw nagkuan na sa guro, nagapulupuhay na kay tidaw ka namin naman siya nga life. Subong daw nga panahon. Okay, sige. May request ni Doc Paul Onyal. Love story, arena ang love story.
Love Story, nagadulong sa inyo sa oras, 9 minutos sa nakaligad sa tagnang alauna. Padayon ka mong nagapamati diri sa palatuntunan gitara sa bumbo. May request pa ito galing nga ikaduhang bathala. No, ano pa ito galing isa ginatuman? Ikaduhang bathala. Ay, hindi. May arap pa adawata na Olivia pagid. Ikaduhang bathala, abi, pakitahay ko na ikaduhang bathala. Okay. Ikaduhang bathala. Pero why ko di sa ikaduhang bathala? Pero tanawon tala na karon ko si Bombo Steph. Kaya niyang to karon ang ikaduhang bathala. Okay, sige. This time mga kabiyanan, ari pa ang isa sa mga sinadto nga ambahanon nga igapabati naton sa inyo subong ang ambahanon nga may tigulo Rosas Pandan. Rosas Pandan. Ang giniyang ambanon, sikat giniya sang unang nga panahon, ang Rosas Pandan. Okay, ari pagid ang ibang nga mga request. Din pagid to. Ang nag-request sang Faithful Love, natukar ko na to kagina, no? Napatukar ko na gina ang Faithful Love. Good PM Bumbudan, request namon ang Kiss of Fire. Lihog ko na bi Bumbo Steph sang
Kiss of Fire. Request ni Carmelina Lotero. Ari pagid, mayong hapon bumbudan, monitor lang kami, Nolan Banhao, Rodolfo Escultor, Romnick Hamilo, Joey Sotabento, Larry Bayot, Elvim Rojo, Ronald Esteba. Request lang kami, Dandansoy. Nag-request Manjo Arnejo. Na-play ko na to, ang ginaang Dandansoy. Good PM mo, Dan, request ko lang The Nightingale. The Nightingale, may ara kada. Pareho lang ko, great family kainglit diri sa Don Jesus Village, Canturay, Sipalay City. Maraming salamat. From Edwin Kainglit. The Nightingale. No? Bita, pamatian. Do nalipat ko nito. Ano gani ni man? Ang tuno sining The Nightingale. Good PM bumbudan. Request namon ang... okay, sige. Bago lang nabasa ng Kiss of Fire. Ginapapangita ko pang Kiss of Fire. No? Sige, Abe. May Kiss of Fire ka na. Ay, kung lang kulang Kiss of Fire, ang The Nightingale. Kiss of Fire, ano na? Okay, sige. Daligin lang. Tapusun ko lang ni mga talamyawon. Then, paginto. Okay, nagili, no? Si... Nightingale kag Kiss of Fire. Unaw na to ng Kiss of Fire, abing? Kiss of Fire.
Okay, Kiss of Fire. Ba na dumduman ko man ba sila ni Bingal Van kag si Anhingi Efraim Lopez ba? No, magining mga ginatukar nila sa una mo. Ang Kiss of Fire. 20 minutos sa nakaligan sa tag ng alauna. Pa-shout out kay Rainiel Limco from Lenon Limco. Good afternoon bumudan, gina-greet ko lang akon amay si Rogelio Bebot Buen nga nagapamati kag gakanta-kanta di subong from Rosemary Buen. Okay, sige. Pero pagkatapos ang Kiss of Fire, ambot ko may arag manang The Nightingale. Ang pispis lang nga Nightingale. Sige ba? I-try naton kung ara lang ha, pero kung wala, medyo pasensya na kung wala kay alang-alang gid. By the way, makita ka mabatian kita sa Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod kag subuman sa YouTube channel. Ang gintamyaw nato nga si Lenon Limco kag si Rosemary Buen. Diri ni sila nagisulod sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. 21 minutos ang nakaligat sa tag ng alauna kadasilan sa mga inoras banwa diri sa aton nga pangalagad sa palatuntunan gitara sa bombo. Okay, may ara na The Nightingale. Sige. Alang-alang siguro ang Nightingale, no? Pangitaon ta na karon dugay-dugay kay do gina pangita panikwan mo ni way pa madakpan ni Bombo Stephen. Ang pispis nga Nightingale. This time mga kabayanan, pabayan ta na yung pispis no? Ano kita sa Alibangbang. Sa mga Alibangbang naman tanay, ang pinakadaan pagid nga mga ambahanon banwa, may tigulo nga uhoy Alibangbang. Sige abing, sa mga Alibangbang na, ari ang inyong ambahanon, uhoy Alibangbang. Sige, Alibangbang. Okay, uhoy, Alibangbang. May ara gali ito gina-request si Emilio Sigumpan, Bombo Steph, Together Again.
Basi ara siguro may ara gina together again. Every hi Bumbudan siling di Asina Noynay. Hi Bumbudan, every Sunday ako nagkapamati sa programa sa Bumbo Radio. Kung diin man ako magkapamati sa Radyo Bumbudan, kung hindi man ako magkapamati sa Bumbo Radio sa YouTube, Kuya Galantaw si imo. Okay, from Family Palabrica. Okay, sige. Salamat, Gid. Family Palabrica. Okay. Good PM Bumbudan, pa-shout out watching sa FB Live. Request ko love story. Thank you. From Rafael Arsenal III. Ang love story na play na naton. Gina-play ko na to kagiina. Ang love story. Kaya gin-request na to ni Doc Paul Onyal. Sige, ang together again, karon dugay-dugay, kay mabubo ka na sa pinaka-importante nga mga panumdom, magabalik kita pagkalikat ka lamang sini. Stand by. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag Cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sa radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iba nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iba, hindi ko kapamati. Nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng Sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1 ang Bumbo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto
mo ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Pagkabiyanan sa ito na pangalaga diri sa palatuntunan gitara sa Bombo 32 minutos sa nakaligad sa tag na nga una isla na lang ko ni Rafael Arsenal III ang iyang request imbis nga love story Unchained Melody na lang ko no Unchained Melody no pero i-play na nato ang ikaduhang batala sigurado na ni why nilibag ang kwerda sa imo gitara Bombo Steph. Daw okay naman ko no daw mayo ko nung iyang pangamot subong ang iyang mga fingers daw why nagasalawid sa kwerda sa gitara yari ang banon nga ikaduhang bathala.
ikaduhang bathala. 38 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. Padayon ko mo nagkapamati din sa palatuntunan gitara sa bombo. Okay. Sige, may isa pa ka request nga Unchained Melody. No, okay na dang Unchained Melody na ton. Sige. Chikon tabi ang aton nga YouTube channel no, sa pila pagkabang request. Mga talamyawon. No? Pero samtang wala pa ang Unchained Melody, yari anay ang isa pa sa mga dinumaan man nga mga lalantunon. No? Ang ambanon nga may tigulo sa libis ng nayon. Okay, sige. Sa libis ng nayon, doon manirahan. Sa libis na nayon nga ambanon ang iya lyrics nagasiling, kung ang hanap mo ay ligaya sa buhay, sa libis ng nayon doon manirahan. Do ini nga kanta dugay-dugay na niya banwa, do dugay-dugay na gini nga kanta. Pero kung inyo manotice subong, ang ini nga ambanon ang nagka-compose, do nakita niya man ang kwan mo, do nakita niya man ang future bla. Nga
kung ano kataho magpuyo sa kaumhan sa libis ng nayon, siya kung ang hanap mo ay ligaya sa buhay, sa libis ng nayon doon manirahan. Kung manutis nyo, damo subong sa mga taga-syudad, nga gusto na magpangabuhi sa uma, kaya gusto magretiro sa uma. Siguro doon nagtuod ang kanta nga sa libis ng nayon. No? Nga kung gusto mo makaangkon sang kalipayan, kag daw masyado ka sulhay, kag peaceful nga pangabuhi sa libis ng nayon ka kuno makadto tinsakto man, no, damo gid subong ang patindog sa mga puluyan sa mga kaumahan ka pananom-tanom sang mga ulotanon sa iyang lagwerta, no? Sa lagwerta may tanom nga mga ulotanon. Sige, sa libis ng nayon ang Unchained Melody ara na coming up next. Sige, pamatian tabi. Kumpleto ang Pasko with Net. Okay mga kabayan, pabalik sa aton nga pagpanglagad diri sa palatuntunan gitara sa bombo, 46 minutos na nakaligad sa tag na nga launa. Ay may juta ko lang nalipatan ang request ni Emilio Sigumpan nga together again. Manan kinasiplatan ko diri ang together again. No? Ari na ang request ni Emilio Sigumpan nga together again.
Okay, ayos na ang Together Again. 10 minutos sa nabilin, kabagadangan kita sa tag ng alas 2. Good PM, Bumbudan, request ako abi, those were the days. Salamat from Hinigaran, Diana Ganguso. May artada, those were the days. Those were the days, my friend. Amo na siya, no? Those were the days, my friend. Okay, sige, karon dugay-dugay ang those days. Those were the days, no? May lang pagpamati das kay Father Rivera kag sa iyang mga kupdanan ng mga kaparian dira sa Southern Negros. No, may lang pagpamati das sa inyo sa mga kabyanan nato ng mga kaparian sa Southern Negros Occidental. Okay, sige, samtang wala pa ang those were the days. Yari anay ang para sa kay Father Rivera ang ambanon nga may tigulo tuburan. Sa mga kultura nato da Southern Negros, yari anay ang ambanon nga tuburan. Okay, tuburan na 6 minutos sa nabilin kabagadagan kita sa tagnang alas 2. Those were the days. Abe, pamatian naton.
Ayos. Those were the days. Kadasig lang sang those were the days, no? Oh, kung sa kwan pa, kung sa mga aton nga pulong, those were the days. Kung sa Cebuano pa kaniadto, kung sa mga Ilonggo pa, sadto nga mga panahon. Sadto nga mga panahon. No, those were the days. Okay. Sige. Panasa na natin sa isa pang ikalalantunon banwa, Cebuano song may tigulo usahay. Sa mga, para naman sa mga kultura natin, ilabi na sa Southern Negros, sa Northern Negros, ilabi na sa mga area dito sa going mga area sang Escalante, nasa Tubuso, Calatrava, San Carlos, nga ang ilang dialect Bisaya na, Cebuano na. Yari ang para sa inyong ambanon, ang may tigulo usahay. Sige, abi usahay. Usahay, bago nagsibugid sa oras nga alas 2, banwa ginakulabos kita sang oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan gitara sa Bumbo. Danay kita karon dugay-dugay sa palatuntunan Bumbo Report Sunday edition. Istorya naton ang sugod na sang face-to-face classes sa isa sa mga eskwelahan diri sa siyudad sa Bacolod, ang Alanghila National High School. No, i-try naton nga mag-contact karon ang ila to OIC principal. Tanong natin kung ano ang preparasyon sa Alanghilan National High School sa ilang pagpatigayon na sugod buwas kadlaw sa limited face-to-face classes. Now, sa karon sa palatuntunan Bumbo Reports Afternoon Edition, kag updanay makita karon sa palatuntunan harana sa Bumbo kag iban pa. O kung Bumbo harana kag iban pa. Wala na kita sang oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan gitara sa Bumbo. Danay kita karon upod sa inyo anchorman
Ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio